Hi guys! Amo na yung part 2 sa amon nga vlog pagadto diri sa Moraine Lake. Kopod ang mga kapdanan kag amo nga dalan nga ginabaybay namon pagadto sa Moraine Lake. Abot namon diri sa dalan pagadto dito sa may top view. Ari nakita namon ang mga kaupod ginahambalan niya kung kaya pa nila ang ilang nga paglakad. Kaya pa? Jana, kaya pa? Ako din eh. Amo gid ni katahong guys ang makita nimo sa top view kung ara ka dito sa babaw sang bato nga makita nimo ang view sa Moraine Lake. Katahom kag kanami gid lang tawon makaka-refreshing gid kung makakanto ka dito. Hindi mo gid ni malipatan bangod ini kay katahom gid sang palibot. See you in the next video guys. Tani, mapuntahan nyo kami sa amon nga pag-tour diri sa Alberta. Nag-travel pa kami sang almost 13 hours to 14 hours para lang makadto diri kag makita ang katahom sang ginatawag nga Alberta National Park diri sa Banff. Salamat! See you next time!